Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw, Miyerkules na kita. Petsa 19 na sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Aksyon Hotline. Daw isa ini kamaulanon nga tiempo ang weekend ta matapos nga nag-develop na into tropical depression ang low pressure area nga ginamonitor dito sa Luzon sang Weather State Bureau nga pag-asa tikon na magsulod na ini sa par na actually gina-expect siya by 23 ba sa ilay sa Mascarado dito sa Luzon sa iya maigo ho do mo pa nga adlaw na petsa 23. So nag-expect kita nga aton sining nga weekend mangin maulanon na. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga gabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga. Diri sa aton sining nga pagpangalagad via on air kag subong man mga nagamonitor sa online oy sa mga Facebook followers naton mga users dira kag subong man yara man ang iban nagamonitor paagi sa YouTube. Basta may available ka lang mo nga internet connection pwede kagid pagka-monitor diri sa aton sining nga program. Ang nami sina magluwas sa inyo pag-monitor, mayad pagid kon makapadala kamo sang mensahe diri sa aton program. No kag ma-share kag ma-like ninyo ang tanan naton nga mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Dako ina nga consolation namon nga naga-program diri nga makitaan nga ara kamo naga-share kag naga-like sa tanan nga mga program. Gina-appreciate ginamon ina no kapin pagid sa mga nagapadala sang stars mo kampiyon pagid no kay sa ulihi magamit ta ina mamonetize ina para sa mga projects mga programs para sa aton nga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Magapangalagad kita as usual tubtob sa takna nga alas 9:30 karon iyang nga aga no sa aton nga mga kaaksyon na sa palibot sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod dira sa area Sampanay no kutom malabutan sa aton broadcast good morning and welcome to the show. Aksyon artay hupon checking in mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Ano mga dalagko nga balita kung naumpisahan ng aton kaina imbukada palang parte sining manugsulod nga bagyo. Ang good news diri sa Bacolod City ambot sa iban nga mga electric cooperative. Pero ang una ko nga nakuha nga information, ang Seneco atensyon dira sa tanan nga mga residential consumers. Mayara sang natalana nga pagnubo sa suktanay o balayran sa residential rate siniga bulan ho daw mga 26 sentimos kada kilowatt hour. No amo na ang pagnubo sa aton na balayran. Aksyon Hotline. In short, sulusobra pisitas no? Ang inubo Aksyon Hotline. ti karon nga bulan gawiit ganaan ang maginikanan halin sa balayran sa eskwelahan, balayran mo sa tubig and all, ti mayuni kay at least may paumpaw no parte iya sa balayran sa kuryente. Ti ang pagnubo sini nga 22 sentimos at least may ara 26 may ara sang pagnubo. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga balita naton nga tutukan karon nga aga? Parti baligya anay kalamay nga tag 70 pesos so, sa SRA kuno may baligya sila. Aber
i-check na lang na karon ang development. Actually, dugay na niya ang VMC sa una may ginabaligya na ginman. Antes pa man niya, ginapalayag sa Malacanang at bala ang gusto sang Malacanang siling ni President BBM nga dapat ipanubuon sa 70 pesos per kilo ang presyo sang kalamay. Actually, nahimo na inayas ang Victorias. Dugay na, no? Abanse ang Victorias. Hotline. Ang milling company nila kag ila sining kompanya dira, no? Ti may ara sang pagnubo na yung daan. Ti ari ang balita pag nga may ara kuno iya niya sang under sa BBM program, SRA, ti may ara man kuno ibaligya. Ti at least amo lang good news subong. Mantanan na lang nagamahal mo. Nga mga balaklon do hindi maintindihan. Hotline. Kay kung magsigi ang pagtaas sangga presyo sangga mga balaklon ay sang kalamay, isiling ko sige manigyapon mga products nga nagasalig no sa kalamay, timayara gida bisan mga baligya sa mga tiyanggis ni, bisan kape mo ni do siguro kuan ini mga brown sugar lang kalabanan, way ka na sa makita ng refined sugar sa magkapiha. Actually, was sugar maning ginabakal sa iban no? Parang amo ni ang gamiton sang ila mga manog kape. Ayos, unahon na kuno si Axon Alvin day, kay ara na siya. Si Axon Alvin, kay way siya kay ngagaw sa inyo, unahon talang sa dugay-dugay para sa sining dakop ka daog ka promo, no? May ara na nadakpan si Axon Alvin graba in a short while kwaon na to na no kun diin ini siya nga lugar kag sino mapalaron nga nagdaog karon nga aga. Ano pagid? Parte sa dengue, no, kag cholera. May nabaton kita actually last night, ginpadala sa aton ni Dr. Grace Tan. Ang record, ang balita diri actually October 8 pa man ni siya, no nga data nila, pero only last night napadala sa aton sang City Health Office parte ini sa dengue kag kaso sang cholera sa Bacolod, no? Tutukan talang nagkaroon dugay kay gusto ko ni balikan ang City Health Office. Kay may ara no ang total gali sa mga dengue cases mong mga nagkalamatay naglabot na sa 12. Ang increase kon comparison sang last year nga data naglabot gyapon sa 204%. Hotline. Diin nga mga lugar sa Bacolod ang nagapabilin nga bataas no ang kaso. Of course hotspot area ho nagligad do na dula na ni ang subong ara na ho ang hotspot areas is Takuling and Singkang. To grabe no. Ti atensyon dira sa taga Takuling kag Singkang, although nga ang Takuling actually ikaduha siya kon kadamuon sang cases. Ang Singkang may ara naman ikalima, 53 ang cases, pero top 1 gyapon man silingan ho nga may 105 na kamakaso as of October 8. Hotline. Luwasin na, no, parte sa cholera nga update, ti-check talang ni karon kay may mga suspected at 68 gali as of October 8 ang suspected cases. Pero by stool culture, may 7 diri nga na-confirm. No, iplastar ko na karon tagadiin ini sila. Now, kag ibaluon tayo na kay Dr. Grace Tan, kay may ari diri listahan eh. Ang damo diri ho barangay Sumag, no? Sa cholera naman nga kaso. Hotline. Ano pagid? Now, i-check talang karon kay ti kahapon nagpirma na gali niyo nga apat balato ka mga individual that includes ang 3 ka mga opisyales gikan sa Kapitolyo Provincial nga mangin consultant sang City Government of Bacolod under Benitez Administration. Tinagpirma na sila no sang kontrata. Ti baluon ta na karon dugay-dugay no kay balikan ta ini nga balita. Hotline. Kag subong nga aga basi tingala kamo kay nagligad actually na interview ko na ni si Major John G. Liba kundi 21, 22 and 23
supposedly ang schedule no sang activities dira sa Dalan Lacson. Basi tingala kamo kay last week na interview ko na ni or just last Monday si Major John G. Libang hambal niya is today may ara na sila ya sang closure ti amo na niho nga may closure ti ginapang plastar subong ang intablado diraho para nga butangan sang konsyerto no sa tiempo sining petsa 21, 22 kag 23. Hotline. Amo na nga kon nakalabay kamo subong nga aga sa area sang Lacson malapit dira sa Lagun no ti sirado na naway na ginapag yan. May rerouting nga ginapatuman para sa mga pasahero di pasahe nga sa lakyan nga nagabiyahe Bata Libertad. Hotline. Amo na, no? I-check na lang na karon dugaya para at least advisory ini for the public and to those maga-traverse o kung magalabay sining nga mga lugar, mas maayo kung mangita na lang kamo ideya, no? Nga may malabayan o kung salain na lang nga ruta ang inyo pag-aagyan. Hotline. Amo ina so para ang pilag ka mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga pero ariho sosnano ini may drone attack naman nga ginapatigayon ang ginlansar ang Russia against sa Ukraine. Ti amakon mo ni nga mga energy facilities naman sa Ukraine to ang nagkalasunog matapos sa sang ginlansar nga drone attack. Hotline. Mientras tanto nga way panagugdaw ay panaguntat ning gira sa tunga sang Russia kag Ukraine, dako gini nga problema ya, no? Kay worldwide may ara gid sang epekto. Hotline. Ay dugay pa ni siguro san-o pa na iyan matapos. Kita mo naman tong pungsod Russia kapag convince na to sa mga pumuluyo nila magkalalakinan nga mag-intras militar agon mag-atake to sa Ukraine ay naano man nga sitwasyon sang kalibutan ini man. Hotline. Pero dali gidang antes ang aton mga detalye na sa mga balita karon niya nga agad diri kita anay. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ako? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Ari na ang certified manugnakop sa Action Radio Bacolod si Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Ari na ko action. Diri Sa sa area area, sa Purok Everlasting Barangay 34, no? Bao everlasting ang yalo lugar ha. Oh, yes, aksyon na art diri kita sa ikaduha nga nadakpan karon nga aga maswerte. Actually sa Tiangge, medyo kamay lang ni nga Tiangge, pero ari diri sa nanay ga konsang iya sining nga mantika. Gatakal-takal. Gano siya? Ga ano ang ginimo? Gaputos ako sa mantika ko, Aga puto sa mantika ya. Sige. Ngala mo ganin ay? Rica Ramirez. Rica Ramirez. Pwede na Wow. kandidat mo, ma'am? 75. Bao perti artistahon mangalan niya. Oo, Rica. Rica pala Paralejo. Peraliho. Oo, tapos pero siya Rica Perez. No? Bao Rica Perez. Ramirez. Ramirez gali yan. Ano ba ka mga Perez nang imo yaman? Gani man kay lain ng Perez, sabi ko artista na naman kundi Ramirez naman. Oh, so naman ta. Aha. Anyway, action na art no. Nay salamat gid na aktuhan ka gid namon sa ako sa pagpamati no sa Action Radio. Nay may nakalutok na? Nakatigang ka na? Wala pa kaaga pa naman. Sige, nagaanta ka inugtig ang mo Bugas. Sige, salamat sa Yes. Action.
Sige, Nay. Ari pagid na yo. Lanto ko masuksok mo ni. Yes. Na t-shirt. Oh, Magamit mo na. Oo, gabi ko. Mm. Hindi na ako magparade. Hindi ka na mag-parade. Suksok ko lang sa balay. Dibi, magbakal ako sa paninda ko. Wow. Oo, suksok ko na. Sige, Nay. Pagkuha si Nanay, may bugas ka, may t-shirt ka. Ari pag idyan, Nay, para kambyon, para may nagbakal ka karon sudan. Pwede man idugang mo di sa mo. Kasi importante bidya ang gulong ko. Ang pulong mo. Sige. Mm. Ari, Nay, inugbakal mo, pulong, 500 pesos gikan sa Action Radio, Nay. Thank you, Dad, sa Action Radio. Ngayon mo liwat, Nay. Rica Ramirez. Action Art si Madam, si Nanay Rica Ramirez. Diri sa area sang Purok Everlasting. Mhm. Yes, sir. Barangay 34. Di na May- dapit ano mga landmark sa barangay 34 sa Purok Everlasting man? Likod gidya sang merkado bala Dampi Action na Art ang ila satellite market sa Barangay 34. Likod sang barangay 34, no? Ano ganing mga landmark kinangalapit sa barangay 34? Ang isa diri nga landmark Barangay 34 bar satellite market ang gidya mas kilala diri. Aha. Satellite market pero kung pasulod ka naman diri Action Art may sa Ano magyan mo nila, na nga mga balagyaan commercial establishment? Why? Totong's Barquillos, no? Masa may totong Dara Malabay. Ate, sige. Coverlandia, Barquillos. Naara daw na. Sa may gawa Dara pala, gali sila. Malabay. Okay, Oo. So for Action Art, tamo di ang ato nadakpan 75 anyo si Madam Ramirez. Binaksyon na nanikiraw ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Salamat and congratulations gid sa aton sining nga winner nagdaog karon nga aga no tatlo ginabaton niya may may ara sang nabaton ay t-shirt ganito no ano to nabaton niya kag may cash nga 500 pesos t-shirt tong nabaton niya. So congratulations na kay nanay no nga nagdaog karon nga aga matapos nga malabayan sang patrol sa Dakop ka, daog ka, promo. Kamo man ang sekreto da para hindi mayawan si Action Alvin and the rest of the gang sa Action Radio nga nagalibot, importante tunog ang radyo mo. Tunugan mo kay para nga maglabay ang Action Radio Bacolod personnel, ti kundi mabatian, kay kon hinay, tapos medyo suludlon ang balay mo, ti laban gin nga hindi ka madakpan. Hotline! Hindi gid magkabalaka kay amo niya pagdakop sa imo nga premiuhan ka. Hindi ya pusas ang dalasang patrol, kundi kayuhan para gid sa mga madakpan. Hotline! Alas 8:27 na Action Radio Philippine Standard Time. Rami-ramihon ko lang niyo kay para hindi ko maipit sa akong commercial break. In a short while, katuan ko lang si Dr. Grace Tan kay gusto ko unahon ni ang subong kundi kita ga-expect no sa nabili nga mainadlaw nga at least ang Mascara Festival amo ni siya magadala mo gina-expect ni sang syudad nga ti bulig kon ekonomiya ang pagambalan kay ang expect ni Mayor Albi last time siling daw 5 billion pesos kuno mo ma-circulate sa Bacolod during the festivity, pero may mga nabaton ko nga report, ano katuon nga daw hindi man fully book ang tanan nga mga hotel. Way labot sina, tiya mga bisita nga pagdagsa di, ti baloon tayo kung ano ang status nila. Damo na ginman, mga foreigners nga nagkaladto di, pero sa paglibot-libot ko, wala pagtitiyog ko, hindi kin masyado, no? Kadamo sa mga foreigners. May ara mga bisita nga nagkadto mga turista di,
nagapa-accredit, no? Nagapangayo sila mga ID, no, para magkadto sa mga maskara festivities or festival sites. At least hindi na sila mabudlayan. Hotline. Kabalo ka sang una sang tiempo before the pandemic, magsiling ka maskara, damo iya pangayaw kadto di mo. Luyag mag-enjoy. Kag siling nga maskara, isa sa mga gina-expect nga dinapit nga bisita, ti si President BBM, Vice President Sara Duterte, nga may confirmation naman gani nga magkaridri sa Bacolod City. Asto kung saan ogid ang exact na date, ti masamido ay man gina-report, kaya depende na iya, no, kung for safety reasons, nga kung kaisa ti ipabalo nila ng lapit na lang. Hotline. Kag take note, base sa maglagaw di sa Bacolod sa maskara, kag sa tiyempo nga ara ang presidente kag ang vice presidente, ang for sure gid sa tiyempo nga kung kaluyan abi madayon gid si President PBM, ti isa sang naibaloan naton nga ang signal, no, ang signal may ara na yung green light from the NTC nga magapatigayon magapatuman sang signal jam. Ti na nga tiyempo kinanglan kung may talabuon ka, sagwa pa lang ka sang festival sites o sa lugar nga dira may patigayunon nga programa nga ara dira ang presidente, ang imo upod o kon mangin ka date or miyembro sa pamilya mo nga matinabuay ka mo, mas earlier, mas nami kon mapabalo mo daan kung di ka mo makita ay. Hotline. Eh basi kung di ka mo magtabuay kag ang communication bala mabard, tapos ayawan kay mo hulat, no? Igo kwentahon gali hindi mo ya makontak, hindi mo matawagan, di ka kabaton sang text, kundi guba ang adlaw mo. Hotline. Pero actually i-remind na lang na sa inyo samtang naghilapit, kay ang expected basi basi kung lapit na lang sa highlight or mismo sa highlight ng festivity, mag-abot ang presidente. O, sige. So anyway, balikan ko lang ni karon, palutson ko lang anay mga obligasyon ko kay alas 8:31 na, and then pagbalik ta dugay, mga detalye na sa aton sinitalakayan karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito.
Oo. Yung nambal nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasitikbar ka na. Yung ukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kay kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kay wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na inga na tanang sang Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo to nga pag-abri ko Prince lang agi kaya na mo to. Sige. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sa ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga paligid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Aksyon Hotline! Oy, ari no? Antes ko ni kadtuan ang kolera, pakarunan ko niya. Kaya pasisako pa si Dr. Grace Tan. Ang sasinay ko, standby mga moha kay 26 sentimos, pisita, sobra man lang niyang
inubo niya, pero kabalo ka, lain ang istorya kung may nubo ginban mo, di ba? Now, ari ay. Kadtuan ta party Kalamay. Ang balita sa Kalamay kay may available sumong BBM sugar. Baperti BBM sugar. Kag ang SRA isa ini sa mabaligya. Muna ang update subong. Kag ang SRA sa Bacolod di mabaligya man. Abinyo ang mas nga ginahulat ko tani ang BBM rice, no? Ang BBM rice nga mo ni siyang gina-expect sang tanan as promised ni President BBM nga basi kung mag 20 pesos na ginban ang presyo kada kilo sa bugas. Pero I know that medyo lawig-lawig pa na nga nga tiempo ang kinanglanon ante siguro nga labot sa punto nga ang presyo sa bugas mag 20 pesos. Ang importante gini ang mga presyo sa balaklon, sa pagkaon, amo na tani magkunhod do. Halin sa isda, asubong hasta sa mga utanon, sige magyapon ang kamalahalon. Ay, matyagan ko daw kibang kita mo. Now, ang balita mo ni, nga mayara sang sugar, ang BBM sugar, nga baligya gikan sa araman ang SRA. I-check ta lang ni kay at least para nga makahibalo kita. Liog lang ko Dors kay Action Dors, kay Kong Yolo. Kay unahon ko lang niho ang party sa sugar bala kay siling kumayo mani kay para ang tanan diri makakuan nimo benepisyo siling ko gani pating actually soft drinks niya subong. Ang soft drinks bala, to tell you honestly, purti subong ang mga stocks nila accordingly daw kulang, no? Ang stocks subong sang mga soft drinks galing tindi maginiya nisisidad di man kinanglanon. Actually may hindi man na iya gani nga kun ang imo sini nga pag-inom sa soft drinks, hindi man na makapayo ganis lawas tayo mo. Pero actually, subong ginakulang mo, grabe. Mga tiyanggi, subong perti ka mahal. Ang presyo na halos nagdoble. Perti, amo na subong ang sitwasyon. Pero ariyo ang Kalamay, parti sa Kalamay, ang balita nga may ara sang 70 pesos, pero actually ang Victoria's Milling company, dugay naman niya nagbaligya mo, ay pa man niya ganit tinimok-timok balita alin sa nasyonal, nga mabaligya ang o kung nag-declare sa President BBM nga dapat may adjustment sa presyo, pero ang brown sugar iya sa una, kag ang products ang VMC, 70 pesos na ginman. Pero tayo, sa BBM sugar, grabing tatak mo, nadumduman ko gani siling ko, daw pariyo ni sing una sa mga bulong balangin ng panagtag sa politiko. Nga ang bulong, kung kaisa mabudlay na kung tiyempo eleksyon, bira mga ka bulong sa politiko. Mapati ka mo nga, kung kaisa maubos na to abi halimbawa, ang ginhatag sa politiko, galibog ulo sang pasyente, kay ang ngalan sa bulong, hindi na mabalaan sang pasyente kay ang nagakapul tubla sa may iya na nga kwan, no? Sa iyang kasuludlan, kag sa mismo sa mga putos sang tablita, ngalan sang politiko, iya mo, ginkapulan niya sa mga kwan, ngalan sang politiko, iya mo ng reason, ngati ang tao, gambal, siling niya, basta tatak, amo niyo yan ni kong tiwain man niya sa butika, kung naluto yung nga bulong, ngalan niya sa politiko ang nag-a-appear o kung nagagwa mo, ikinapulan nila yung mga ngalan sa mga putos ang tablita.
Ti this time, BBM Sugar nga ginabaligya sa SRA. Ti check tani kay kabalo ka, very very interesting man, kag gusto naton inhibaloon so that the people may know kag balakon ano kalawig ni, no, nga himuon mapatuman ini kay importante nga at least ang pumuluyo kabalo ka bisan tiyanggi subong tawiit mo halos tanan pating rice subong magbakal kabla sa mga karinderya. Ang imo mabakal subong halos 15 pesos ng serve, no, ang serving sang rice amo na iya, no, kamahal subong way na puloon na hotline. Ti sa kalamay na lang ti alangan makaroon magduom ka kalamay, no. Hindi man pwede. Sige, i-check na lang na karon na why siya kasabat. Kung gatawag kami sa imo, actually na set na naton sa kaina para nga makakuha kita sang update kag subong man ang kapalaran pagidugang ikon isyu sang kalamay ang paghahambalan. Okay, importante ini mo nga mapabalo naton sa publiko kung ano gid exactly ang dugang sini nga mga informasyon. Ayos thank you gid, thank you. Anyway, pakarunan ta na guro sikong kay do way siya gasabat, no? Sige, na-schedule ko naman na siya kay ina, pero basi bala kung nag-drive siya ho. Basi may numero ka na ni Mamalo paro ko Action Doors, itawgi lang sa lihog kay unahon ko lang niho, halin sa kulira kay si Doktan. Basi may meeting ban, ikatuan ko lang si Mamalo kay Ariho, ang parte bala sa pagnubo sa balairan sang kuryente. No, ti ari importante maning mabalaan sang publiko kay ti when you talk about kuryente nagapasulod kita sa Christmas season ang kalabanan bisan pigado lang gusto man nga may siga sa balay nila nga mga kwan mo. No, nga mga Christmas lights during the kwan bala, no, sa sining Christmas season. Nami gin man kung may nagasiga-siga sa balay mo nga mga Christmas lights. Ti ang balita galing kay daw 26 sentimos, no? Although nga 26 sentimos, siling ko mas nami kung magtayo yun kung tani ni until December, no? Para mabatyagan maglaktawo nga may ara sa nubo, pagnubo. And of course, ang pila ka mga reason nga nakita diri, ang isagid nga kung nga ang naka-avail kag na may pagnubo, bangod sang pagnubo man sang fit all rate, ipaklaro ta na karon sa Sineco ano is ining fit all rate. Mga subsidies like gram ICIRA adjustment kag iban pa dira nga gina himo, no. So anyway, para at least hibaluan tagid dugay-dugay, no, kay importante man no, para sa mga pumuluyo diri man consumers bala sang Central Negros Electric Cooperative. Ambot ang sa iban nga mga kwan kumusta kamo ya electric cooperative dugay ipoy-ipoy lang kamo da. Daway ka magpabalo. Nanong tabo sa inyo. Sige. Do kapigaw gid sang inyo yan do. Ang iban nga mga electric cooperative do ay gapabalo since nga guro basi kon layo sila yabla, no, diri sa sentro daw ay lang sila gasapak ya, no, do ay magapabalog ni si media mo. Abalaan mo lang tiya ga kinuha na ga tinimbuok ng sinuktanay sa kuryente na damo na nagareklamo to, pero ang brownout subong do at least daw naglimit na, no, naligad to halos kadadlaw do ay gin naga kapalso. May mga areas gin nga naga brown out, no, subong do at least do nag-minimize siya. Sige, nanong tapos sila naman nga nag-chat man siya sa messenger na lang siguro tawagan no. Ari na lang ko sa messenger adrita na lang di ipagi sa messenger kaya hindi makontak sa cellphone nila kay
sige man sila communicate, nga hindi sa messenger ya okay sila, pero sa cellphone nila no, hindi makontak, no? Hotline. Sige, pakaroon na nato na, no? Alas 8:58 na Action Radio Philippine Standard Time. Hotline. Sino na Action Doors? Ara si Mamalo. O sige, i-check naton kay Mamalo. Kay ari good news ni para sa aton nga magka-aksyon. Siling ko tani, masigi-sige ni until kwan ba? No? Hasta nga mag-December nga mag-us-us. May mga adjustment sa residential rate nga ginabayaran sa tao ba? Online sa hotline. Online sa hotline. Ari na sa aton nga linya si Mama Malo Parucos ang sanay ko kay si Ma'am Eunice may mga importanteng man nga ginasikaso this morning. Mama Malo, may aga si mo, ma'am? May aga actually, Art. Aha. Ang may aga sa aton mga tagpalamati. Salamat gid siling ko botani magsigi na ni us-us October, November kag December ba kay siling ko magpasiga Christmas lights bla para ang tao siling ya at least may adjustment ang presyo. Ma'am, ano gid actually ang reason sini nga may adjustment nga natabo? Actually, Art ng ang aton nga generation charge nagdubo man gid siya by 15 centavos. Okay. Hello. So, ang aton man nga feed-in tariff, no? Ang FIT, kag ang aton nga lifeline senior citizen subsidies, including ang gram ay zero adjustment, may mga paglubo man siya na nag-total sa 26.48 centavos. So, from 15.6985, ang aton rate this month for the month of October is 15.4337. Okay. Galing kit amo nang stability galing kag kung wala magsigi-sigi ini hindi pa na naton mabala na subnaw. Yes, actually, Art, mga muyo na lang kita nga manginstable ang rate subong sa ang fuel price, no? Kagang aton nga mga iban pa nga ginagastuhan sa power industry kay para nga kabay patani nga sa December magdubo bala nakahiglaw ang 9 pesos kag 10 ka pesos nga rate per kilowatt hour, no? So kanina may nag-interview man sa aton sa isa ka radyo kag pagpalawag naton may isa ka consumer nga nagmuno nga lubo gali ang Seneco sa iban diri nga mga cooperative sa Negros bala kay sa tuod lang kung magatan-aw kung isang comparative rates ng tanan nga electric cooperative, there are electric cooperatives na nagalabot ang ilang rate per kilowatt hour sa 20 plus pesos, no? May 19, may 18. So, sakit na kaayo. Even ang 15 pesos is masakit ni para sa aton tanan, no? Grabe na increase ng aton balayanan sa kuryente. So, let's hope and pray nga magnubo pagid siya. Kabay pa nga kung makabalik bala sa 11 pesos sa 12 pesos. Kaya at least hindi madako ang aton na ginapasaan. Okay. So, kung magbayad ka by October, dara na ma-appear sa imo sini nga balayaran kag ini nga billing magguluwa, ma'am, amo na siya may adjustment na. Yes, Action Art. Ang aton mga bills subong by October, amo na ni siya nga rate ang ginabasihan naton. I see. So, galing mag 26 pero at least may ara sang pagnubo no sang saway na gid. May pagnubo sang sa wala na gid. Pero ga matter man ni siya kay kun 26 centavos lang ni siya kun mag 100 kilowatt hour ka 26 pesos na sa. No, kung masubra pa gid dira nagadako man siya. But anyway, this is not so significant but we are thankful na nakanubo na kita kabay pa nga may ara pa gid kita pagnubo sa masunod nga mga binulan. Aha. Ma'am, bali subong at least daw why naging man problem no in terms of supply coming from the power generators nga sa to nagligad ti daw amo to ang problema kay ti ang supply mismo nga nagasulod sa grid sa GCP pakadto di sa aton daw ay blang maklarify gid mayo kay ang GCP kung tawgan ta do pa ginakuan man sila do gilok lang nga pamiripi man sila nga kun ano na lang nga reason nga way takbalo no. Pero subong daw na minimize ang gidman ang mga power interruption? Yes, oo. Actually, nasunog kung aton nga recloser sa reclamation. Sang nagligad kung sa Sabado, kadako-dako dito sa damage. Pero natapos, nang tutangin natin, kay iba, nagapagwa nga isa ka semana, iban sila kaadlaw. But I think mga 10 hours, katapos natin ng aton nga mga pag-ubra. Galing kay it so happen nga sa NGCP, ang clearance pwede kadugay kag ang ilang nga power supply
Doon nagkulang man sila. So they have to, kinahanglan mahulat pa kita. So as of the moment, akaluyan sa Ginoo, ada medyo stable sa mga ato na kuryente ka ang supply naton. Hoping and praying na wala lang sa mga major damage na matabo. What? Okay, okay. Kabay pa, no? Kay amo na siling ko ang recloser, ginabakal ni siya, kagina sang sinay ko, ang purpose siya actually kung may ara sang pag-fluctuate o kung may ara diferensya ang supply, siya yung automatic trip off o kung may ara siya. Automatic trip off. Function, pero amo ito yung sitwasyon nga siya mismo yung amo ng function niya, nadula siya sa function niya. Yes, amo na natabo sa ato, no? Kasi ang mga amo na mga ano nato na wala ta lagi na-expect ng mga matabo, no? Sa mga sistema sa aton nga nga kuryente, no? So amo na but kaluyan sang ginapasalamat kita nga ang iba nagahambal na tag sinimana but kaluyan kay for a day natapos naton. So pero we will pray and hope kag try nga hindi na matabo ang mga amo sila, no? Kay pati ang panay na apektuhan man. Okay. Gani, kagati amo, ato yung nagpalaptas itong balita kan tag-isa kasi manay, ila na lang itong ginobra. Gani, ginervyos gani ang mga tao pagkakita nila sa amo itong balita. Get chat sa ama, Miss Malo, 1 week ko. Nasi ko, hindi na 1 week mo, obra na karon tapos na dayo nila karon. So, kaluyan man lang. Yes. So, ano ang mga pilatong gasto man na sumada na to? Bangod sang sunog itong natabo, ma'am? Actually, Action Art, according sa kay Engineer Tanyongon, ang atong closer na ito, mga 700,000. Sus ka mahal. Ang damage. Yes, mahal na ako, no? Kaya isa sa 700, but siyempre, wala tapat mo man ma-compute ang mga loss na power sa atong system, ang brownout, so wala pa na iya maisip ang aton na ang damage na dito to our property. Grabe. By the way, ato lang schedule nga election, do District 5 to siya? District 1 Action Art, District 1? Bacolod North. Oh, today is the deadline today of the filing of the certificate of candidacy until 5 p.m. today. So may tatlo kita I think na naghatag sa ilang interest, but there is one na nag-withdraw, and so we're waiting for the duwa ka kandidato na mag-submit sa ilang mga requirements, and then we will announce kung may official candidate na kita Action Art. Ay, alain sila kung ma-disqualify naman. Mo na ganing problema. Anyway, no, ang involved na mga barangays diri sa aton sa Bacolod sa election sa October 29 are barangays Bata, Mandalagan, Banago, including ang barangays 1 to 7. Okay, pero ang subong ara nakakuha na, duwa na ang nakafile. Yes, duwa. Actually, wala pa sila ka-file. Nag-intend to run, nagkuha sila sa requirements. Okay. So we are waiting today until 5 p.m. sang pag-submit nila sa mga requirements. Ay, so depende pa man na Action Art sa screening committee kung makapasar sila o kung hindi. Ang importante nga may makapasar lang bisan isa lang para nga may representante man. Actually, kasi sa Luoy, isang distrito nga wala isang board of director nga nag-represent sa ila. Kasi ang mga projects wala, especially ang mga teacher energization, medyo madugay kung wala kasang board nga nag-represent sa ila. Gani man. So, mamangkot lang kami liwat sa imo kung ano ang sitwasyon. Makabalungit kami sa inyo kung ng atin ito may nakapasar na. Okay. Pero actually, ma'am, ang mga nagpalabot sa intensyon nga magpapili, hindi ni sila mga former mga nakapapili na? Actually, may ara man nga bago, pero may ari man nga former nga naka-file naman kag nagpapili kani. Pero before wala man na-qualify. So, hoping to this time na sabay ma-qualify na sila. Sige. On that note, ma'am, malo salamat gid sa time hanggang ginatag. Thank you. Good morning sa aton mga tagpalamat. God bless everyone. Thank you. Salamat. At least no, kabay pang sa generation charges ni kag iban pagin nga charges nga nangin contributory factor kung gaang nagnubo ang aton balayran sini nga bulan, magsigi tani para nga pag-abot sang Disyembre bala. Hindi ka magkuanaw katahap nga bisan pilang nahot lang dira nga nagasiga-siga man sa imo Christmas tree or sa imo palibot sa balay nga kabit-kabit dira nga mga Christmas lights
makapasiga ka man nga do, hindi ka mamlakulbaan sa balayran. Hotline! Ay, pamatyagan ko. Why ka man option kay kumagamit ka sang iban nga alternatibo nga magsiga na do, hindi man no? Doc Budlay. Okay, Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, Jennifer Hilado, kag Sean Shoko. Michael Esparicia. Antonio Mabayag, kag Jinky Dialagdon. Rene ni Pomosino, kag Rodura Shoko. Thank you, gid Ana Sinuro. Dra ko no sa may barangay Lagranha sa Pilar Compound. Halong kagid kuno Brad Edwin, okay? Patricio Galanza Katahay Jr., Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, kag Siray Jose Dani Reinhard Hanagap, kag Dim Cesar Barcelona. Good morning diran. Okay, Joan Morino Cabarles, Hart James, Ming Lee, Riza May Bingoy, kag Dodge Saraga. Jovi Molares kag Alex Montesa, good morning. Alin Louie Himoteya, oy, ara naman present sila taga-Kaliling Kuwayan dira. Paring Turco Jungko sa Isabela, morning man. Pagbalik ta karon na, try taliwat si Congressman Attorney Dino Yulo sang ikaliba nga dis. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kakabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty Sa sash. palatuntunan aksyon na hotline, good morning lang kay Merly Gonzaga, kag kay Mary Ann Efren. O kay nung Efren Tantoy Tan, ang akon sining gwapuhon dira, na mga pariente sa area sa Castillano sa Barangay Robles, kay Manang Badid ba, o kay Tawo, gini ni Kagawad sa Panta sa Barangay da, kag sa ila Kapitan, morning sa inyo da, no? Mga muning mga kuan gini isang Iloy ko, no? Mga tiyo ko dira. No? Sige, good morning sa inyo ha. Kay si Umiking yo ganegosyo siya si Jade Loxin kag May Flores Alcantara. Good morning, ma'am. Hotline. Diri kita ho kaina nambal ko na ning BBM Tatak BBM, no? BBM Sugar. Siling ko gani ba nami sa uli ko may BBM rice pagino ngayon ang nubo-lubo yang presyo. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari ang bugal sang Quinto Distrito. Huway gapahuway, kita ko ay untat ang panglugayawan niya kaglibot sa distrito dira sa 5th District. During the time nga may harap man at the height sang problema, dara si mamaylan itong evacuees, harap man si Kung Dino, no? Nagbulig magang naghatag sa mga kauturan naton dara sa Krabalan, nga na kwanbla no na evacuate bangod sang enkwentro. So ari siya sa aton siningaliniya karon nga aga kay may good news pati kalamay kung may aga sa imo si Action Art. May nga si mo Action Art no kag of course tagparamati nimo
labi na gid kay bag-o mo lang gin mention sa kay anay Kapitan Kagawad Jofred sa Panta sa pumuluyo sa Barangay Robles. Good morning man. Good morning. Oo, kay kabalo ka may tiya ko na nga na sa ila barangay. No, mga tan balada. Pakaisa na sa akong mother. No? May agad na sa inyo gida. Anyway, kung daw ay gid paway do kita ko daw damo gid ang ginalibot mo nga trabaho, pero istorya kita na kalamay do good news sining balita kay ang SRA Bacolod do mabaligya man BBM Sugar. Tell us about this. Actually, no, I think isa sang plano sang SRA among magbaligya sang kalamay at 70 pesos, no, kung kanatiling mo ng BBM Sugar, no. So ibaligya ina at retail sa SRA Bacolod, sa SRA Quezon City, kaga sa Metro Manila sa mga kadiwa rolling stores, no, magabaligya sila 70 pesos. So bali anong matabo siniban? Basibla kung kadtuan naman sa komprador kung ubuson kumpra kong? May limit, no, do 3 kilos per per buyer, no, para home consumption man lang na siya, kaga of course para makabulig man para sa aton nga mga naganulo negosyo gamay para sa November 1. Gani man, no, kag anyway ini siya limited lang galing ang supply o damo man diri sa Bacolod. Halimbawa, no, magkaladto ning Bacolod noon kag Negrosanon. This will form part, no, of a certain percentage, no, 10% sa pasudlo na nga kalamay, no, ang hindi may ara kita sa SO2 75% para sa at the same time 75,000 para sa consumer market naton. So diri ini sa kwao, no, tubtub ubos man or madiplit man ang supply naton. Okay. Pero ang possibility nga magaus-us man kung ang price in the coming months ano ang posibilidad sina? Let me backtrack a little Action Art, no. When we started the milling season, no, inang bago nato nga crop year subong, which is technically September 1, no, of each particular year, no. So subong abi September 1 2022, we were 29% down, no, year on year, no. So there was the tightness, no, sa supply sa mga August, September, because we were 20% down year on year, no. No, ano nagpadala sini? Of course, number 1, nagbalik na kita sa kung sa balik yuhom, balik sigla na, no. Yung tao nagalagaw na. Number 2, of course, we went to an election year, no. Naturally, basta election year, no, damo sa activity, damong demand sa mga sweetened beverage naton. So we had that tightness sometime in August, no. We were 29%, no, down at that time, no, almost 30%. Okay. So as of first week of October 2 to be specific, we are only 6% down, no, year on year sa refined sugar naton. Now, so in the next few weeks, no, almost maka-overtake na kita sa year on year, no. Inang pagsulod pagid, no, kay sumo matamat naman sulod ang 150,000 metric tons para sa consumer, pero sa industrial it will further temper the prices, no. Kung lang gina-expect na it should be a price, no, which is fair to both parties, no, para sa aton nga mga sugar producers, at the same time also affordable para sa aton nga mga consumer. Pero ang i-export ya sang import naton sugar, why pa na yung subungkong? Para namin nagsululod na kita, no, matamat, no, ang deadline sina Action Art, it should arrive no later than November 15, no. Okay. No, ano ang reason, no, or nga gusto mauntat na sa November 15. Kaya mahit na kita sa peak of milling season, no. So gusto nato nga by that time local market na gid lang ang naga-deliver sa aton kalamay. Okay. So anyway, hulato na mo na mga updates ni sa kalamay. Ari ka na gid lang man isingit ko lang ni kung may mga 100 days nga gina-report ang iban nga mga opisyal si Kong Yulo do ay untat libutay tanong 100 days naton nga report sa taga Quinto Distrito, Kong? Well, of course, no, halos tanan naton, no, nga ginhinambit sa aton nga mga pumuluyo nasugura na naton, no. Ang in spite, no, gusto ka lang ipaybalo. Wala pa tayo sang aton budget nga nag-abot, ang budget year nato nagasugod pa sa 2023. Okay. That is as it may, no, hindi kailangan maguntat ang serbisyo, no. So sa medical program naton,
ara na ng aton nga mga ospital no sa mga public hospitals naton all over the province no established na kita no may mga tao na kita da para magkita sang needs sang aton nga mga pumuluyo as long as pang publiko nga ospital isla magkabalakar kita da ang aton balay Dalangpan na Briana sa Bacolod. We're now looking at 2 other areas no specifically sa Mamaylan kag sa Kuano sa Kabangkalan ang Isabela nato nga balay Dalangpan ara naman abierto naman no ang aton nga mga maintenance drug no labi na gid sa kuano sa ng cardiovascular ara naman available kung may resita sila mga kapagi sa ilang mga BHW available naman na. So halos tanan sa aton nga medical program nagsugod naman kita sa assistance naton sa mga career examinations naton no nagtapos na sa LET no ari na kita po sa lain-lain nga mga October exams no and then that will proceed to the November exams no nga matagaan mas la assistance sa aton opisina. Ang aton nga agri sector sige man no ara na or nakiko na monitor mo ara da sa kuano sa aton nga Facebook no for the first time na sugura na naton ang pagbukod sa patdan sa barangay nursery naton no this is a trailblazing naton nga experiment pagi ang new varieties nato pag guys so visit and request to lain nga barangay no and we hope to accommodate all of them parang bagong variety ang BMO nato no amo ning substitute naton sa fertilizer ara man so halos na no magasugod man kita sa aton nga technical work sa aton nga agriculture pa kwan so halos damo na kita na basta kabalo kita why di ta dapat busugon nato ng atong pumuluyo sa serbisyo para di man sila maging result sa pag-suporta sa aton. Yes. And of course, sa legislative works, damo ka man siguro sang pending pa nga mga pakig-away kang naduso dito nga makasuguan kong? By November no ang tanan naton nga bills ka na preparar i-file man no iti ang aton legislative staff aton palang ginobra pagsugod naton so it takes about 2 months siguro no para aton nga ma-internalize din ang obra no so damo man kita na preparar no for example mga sa justice system naton para sa aton nga mga educational sector o para sa mga dalanon naton kag pano so we will have a whole lot no of proposed legislation para hindi lamang sa aton distrito sa kabilugan man. On that note, Kong, salamat gi sa time kag halong gid permi. Salamat kag good morning. Madamo mga salamat sa imo Action Art no of course sa tagpalamati naton kag Haki Maskara sa panalingig sa taga Bacolod. Salamat. Action Hotline. Ayos no kay Congressman Attorney Dino Yolo kabay pa siling ko gani ining sugar 3 kilos lang liado pwede mo to maximum nga mabakal no sa SRA. Dito ya pwede nga mabakal ka mangumpra katag pila ka load dara kag inigosyuhan pagida. Kay siling ko damo nga daan na abilidadan mo. Dapat checkeron na sa SRA kay basi bla may ara man niya suguon siling nga balik-balik ka to. Lain naman nga tao singa balik naman to bakal naman. Ang ending balaya lain nga mga kamot ang mauyat sila and then mahal na maliwat sang kung ipagawa na sa merkado pero actually may tatak na siya BBM sugar. Amo nang iya tatak hindi nyo lang pag-iripak. BBM sugar. Pero ang nami ipagid sa uli kung may BBM rice naman nga magwa. Amo na kag BBM fuel. May BBM fuel bisa uli Christian pero may guro nga inang barato batsyag ko full tank na perming motorsiklo ni James mo ang iyang plano nga daan pero hulatan na lang to nga mag-travel kag Gimaras kung mahuman ang Taytay hulaton mo lang na nya may plano kung saan nga matihog kus Bilog Negros tigaling may duty ka James live ka lang pabulos ka lang sino ganin si ano to ganing nga bulan nga naglakat man si JM, di ba? Do isa ka semana to, nagpa-Davao to siya no? 2 ka semana. Di mo pwede mo na 2 ka semana tiyog mo sa Negros Tiyogon mo na ka 3 guro, okay naman na. Guwa ya 3 man ka 2 ka semana man ang leave mo. Kaya may plano man siya bago na ng motor niya siya. Ginintra mo sa Maskara na wala sa circuit. Hindi na pwede sa circuit. Dako nang imo ya James no? Hindi na pwede no?
Kay kung ano pa-intrata sa why nagaling ang maskara kwan bikers blang tong ride nagintra ka to away ka hi Action Hotline. why nagaling tiyempo diri sa aton sininga pagpangalagad ang inyong mga mensahe nga way kumalabutan pasensya gid karon naman sa Action BBB program with Action Rex Canton. Action Hotline. With Action Elmar Madera sa technical side, backup si Action Christian James Binares ka Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.